nag-walkout na, namuyayaw pa. Ini ang ginhimo ni Daniel Stefan Robertson nga mo ang proponent sang 50 megawatt hyperscale artificial intelligence ukon AI data center sa Oton, Iloilo. Kadungan sang public consultation nga ginpatigayon kahapon nga adlaw. Natabo ang pag-walkout ni Robertson sang yara na ang istoryahanay kaangot sa paggamit sang tubig. Makita naman ang mga tumalambong nga nagapalakpak. May iba naman nga mga residente kag manog protesta nga nagkadto sa venue. Kag may dala nga posters kun sa diin nakasulat ang mga posible nga halit nga dalon sang data center sa komunidad. Sangyara naman si Robertson sa sagwa, ginpalapitan ini sang media para sa interview apang naakig ini sa nagakuha sa iya sang videos. Nagpamuyayaw ini kag nagpamahog pa nga kun padayono ng pagkuha sang footage, dalon niya ini sa korte. Antes pa man ang konsultasyon kahapon sang hapon, madamo na ang nagpakamalaot kag naakig sa mga ginaproponer nga development sang 10 ka hektarya nga hyperscale AI data center campus. Ini nga ginaproponer nga pasilidad ang gindisenyo nga may kabugusan nga load capacity nga 50 megawatts. Sunod naman kay Oton Vice Mayor Jose Neil Olivares ang pag-walkout ni Robertson ang posible nagakahulugan nga nag-withdraw na ini sa iya proposal. Gintawag man sang Vice Mayor nga unprofessional ang amo nga akto sang Norwegian National kaguntani sunod sa iya nangin gentleman ini sa pagsabat sa mga pamangkot. Nag-ako man si Olivares nga na-offend siya bangod daw kaangay nga ginsnub ni Robertson ang mga ugtunganon, isa ka bagay nga daw pagtampalas sa ila. Natala na nga maghimo sang committee report ang sanggunian kasunod sa nga mga proposal. On Monday or Tuesday maybe during our committee hearing, committee meeting, we will decide na and to render the committee report. I think kung nilakad siya, tas sign of withdrawal of his proposal. Though, kinisnabi ang mga ugtunganon, asal doon ugtunganon daw mga nasa doon pagtampalas mo.